Kag sa good vibes, subong nga Valentine's Day, isa ka bag-o nga restaurant ang nagbukas sa Bacolod City. Nag-serve ini isang cantonese nga food. Aton ini kadtuan, bisik taon tani basi pwede ini pang date subong nga gabi. Sa sini nga report. Authentic nga Cantonese cuisine. Ini ang gina-offer sang Luk Foo Palace nga restaurant. Hindi man abi madula sa mga paborito kanon sa mga Pinoy, ang Chinese food kag isa na diri ang Cantonese cuisine. Sunod sa presidente sang Breadco kag isa sa mga owners sang restaurant nga si John Alonte, kung magsiling ka nga Luk Foo Palace, nagakaulugan ini sang authentic nga Cantonese food. Luk Foo Palace is and has always been synonymous to authentic Cantonese cuisine, rich in tradition of culinary excellence. And as some of you already know, Mr. Ko has already opened 2 Luk Foo Palace restaurants, the first being in Acacia Hotel Davao and the second in Acacia Hotel Alabang. Both restaurants, to be true and authentic to its Cantonese heritage, are under the respective tutelage of genuine Hong Kong chefs. Kaina, sa grand opening sang restaurant, gintambungan ini sa mga city kag provincial officials, mga kilala nga mga negosyante ang present man. May palayon dance, may dragon dance, kag may performance pagikan sa masquerade dancers. Ang experience nga makakaon sang authentic Cantonese food ang ginapabugal sang restaurant sa mga Negrense. Inibangod ang chef gikan mismo sa Hong Kong kag gindala diri nila sa Bacolod City. You can see from the moment you enter how well built and laid out this restaurant is. And wait till you get to taste and savor Luk Foo Palace's celebrated Cantonese cuisine, expertly headed, crafted, and overseen by head executive chef from Hong Kong, Chef Jimmy Chan. We are confident that you will enjoy all and every eating experience you will have with Luk Foo Palace Bacolod. Ini ang ikatatlo nga branch sang resto. Ang una nga duha, yara sa Manila kag Davao sa mga Acacia Hotels. Sa Bacolod, yari ini sa sulod sang Acacia Hotel sa may Burgos Street Extension sa Reclamation Area.